Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Facebook ng MaxFit. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 57 minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine. Akon las 4. Daw nag-abante tahaw. Las 4:57 pa lang. Sa lawat mayong hapon na naman, medyo mayad-mayad ang tiyempo subong. Nagbalik si Haring Adlaw. Nagbalik ang kasingkal sang kainiton. Pamanin kay nasang kaagahon. O kung kay nasang agam ka-aksyon, mayad-mayad maray kay parang malalaman ang mga sadto nagkalabasa sang pagbubo sang ulan sa sunod man sang pila ka adlaw. Action reports after edition Lunes tubtob Biyernes o kung Lunes tubtob Sabado. Masuro sobray sa kauras kapag pangalagad daton sa siring palatuntunan dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ang ka-aksyon ninyo aksyon na Marlon Hedobaya. Samtang nagalawig ang mga inadlaw mga ka-aksyon, mga sinumana, binulan kag tuig dari sa kalibutan. Ang mga tao kung ano man nga bagay, kag pagkabutang daw nagabag-uman, nagaluligwat man, dalain na sa modernong teknolohiya. Diyotay na lamang subong ang ginatuwag nga mano-mano, di bla? Sa mga trabaho, sa mga obrado, tayo na lang ang mano-mano. Ang kalabanan ginagamitan na sang high-tech kag moderno nga mga kagamitan. Nagakalipat na maka-aksyon ang mga istorya nga nagakalipatan na balang mga istorya santo nga nagmarka kag nagtatak sa maragtas o kon history sang aton sa ringa pungsod sang aton sa ringa nasyon. Yari kita sa Pizza 26 sa bulan sang Enero tuwig 2021, tuwig 2021. Ano ba lang signifikante nga istorya sa ringa pizza kag bulan? Today in Philippine history, nagahibalo ka mga sadtong
Enero 26, 1954, ikaw isip-isipon naton maka-aksyon sukat gid subong ika-67 ka tuigid. Ang istorya maka-aksyon angot sa isa sa pinakamapuslanon nga sahi sang sapat. Makusog apang konpentasan, nagapanungay man ang ginakilala nga pambansang hayop ng Pilipinas. Wala sang liwan kundi ang Carabao Bao. Ano ba lang istorya sa Carabao? Istorya naman ta sapat kay permi lang taong ginastoryahan naton eh. Santong Enero 26, 1954, ang Santo Presidente nga si Ramon Magsaysay nag-isyo sa sang executive order nga nagadumili sa pag-ihaw sang Carabao sa sulod sa isa ka tuig, sugod Enero 31, 1954. Hindi lamang Carabao ang sakop sa ng executive order, kundi pati ng kabayo, kag baka. Magluwas lamang kung natugutan sila sang Sekretaryo Teglikom sa Agriculture ag Natural Resources. Ang rason sang presidente, rason niya magsaysay maka-aksyon kay ban amo to nga time damo sa mga ginihaw nga Carabao, halos way na sang gabito na mga mahunguma. Resulta damo sadto sa mga mahunguma ang nabudlayan bangod sa pagdutay na lamang sang populasyon sang Carabao. Di mga mapuslang gini sa mga mahunguma ang Carabao yan. Pero subong mag-aksyon, di na gid man problema. Ang kakulang sang Carabao dari Pilipinas, pwera labang sa mga tao nga ang batasan may pagka-Carabao. May Carabao-Carabawon. Ang pinagkamadumduman sa mga tao dari sa Pilipinas, kung Carabao ang hambalan, among kanta bala nga pen-pen di sarapin, di ba? May lyrics na day. May linya na da sang lyrics mga ka-aksyon, nga how di Carabao, di Kutsilyo, di Almasin. Amo ng pen-pen di sarapin. Amo ng titulo sa ambahanon sang kanta pen-pen di sarapin di kay how di Carabao. Sikat ni Santo ginakakantay sa mga kabataan sa eskulahan kaysa ini sang bantog nga Philippine Children's Song. Pero sa mga bata, pamangkuton angot sa Carabao, di bantaran ang kalabanan maka-aksyon mangkuton mo angot sa Carabao. Ang sabat nila sila mga ka-aksyon Mobile Legend kag TikTok. Alas 5:02, Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Una kita samahin sa nga balita lokal. Good news. Maayo ini nga balita para sa mga taga syudad sang Kabankalan. Mga Kabankalanon. Ang zero active case na angkon na sang syudad subong adlaw. Bot silingon way na sang nabilin nga residente sang syudad nga may COVID-19. Matawag na maka-aksyon ang syudad bilang COVID-19 free city. Hiluway na. Kay ang nagkalabilin yadto nga nagapayo-ayo sa COVID-19, ang nagpositive nga nagahulat sa mga adlaw para nga mag-negative, nag-ayo na. No mga 2 bilog. As of kahapon, pag-check naton sa record sa datos ang Kabankalan City, City Health Office may duha pa ka nagkalabilin nga mga active cases. Taga-barangay kami nga 1 blatomo. No, ang duha aber sa ato sa nga record na ilistahan ko ni. Yes. Taga-barangay kami nga 1. Kinag-ayo na sila maka-aksyon. Subong 0 na ang active case ang sulad sang Kabankalan. Amuning handom gid sang hindi lamang Kabankalan, kundi handom ini sang taran-taran nga mga lugar na responsol sang Pilipinas. Kagtaran nga mga lugar sa kalibutan maka-aksyon nga mahiluway na sa COVID-19. Ang Kabankalan hiluway na pero tuman gyapon kag triple gyapon ang paghalong sang mga residente. Ilaw sila mga opisyal. Ang Kabankalan City tisadto naglokdo ba rin sang problema bangod isa man ni maka-aksyon sa mga lugar sa Negros Occidental nga may madamo nga kaso kag grabe man ang kampanya sa di
para lamang nga mapaganhagan ang linat nanay sa pagpaninguha sa hindi lamang mga opisyal sang syudad, kundi pati na mismo ang kooperasyon sa mga tao, mga residente, ang handom nga COVID-19 free na labot gidman sang Kabankalan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kabugusan nga kaso nagdangat ini sa 525 apag ang masubo-subo lamang diri mag-aksyon bagod may patay nga 8 ang Kabankalan City. May tiyempo ta karon basi malabot man ang alkalde sang syudad si Mayor Pedro Zayco. Ibalonta ko na no ang masunod nga tikang sigurado gid gaway na nagahatag sang kumpiyansa ang Kabankalanon kay may ara kita sa ginapangatubang daraman panibag-o nga variant sa ring COVID-19 ang United Kingdom UK variant COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nano pagkadibas sa ring mga balita, Governor Lacson liwat na naman nga nagpayuway sa pag-report sa Kapitolyo para ipahilayo temporaryo ang yesa ni kawalingon sa manabong nga tao ang tawag self-isolation nga nakamensyon kita sang liwat na naman bagod nagligad nga bulan sa Disyembre Septyembre tuwig 2020 nagpa self-isolate man si Governor Lacson kay may nag-positive to kabay nga utility worker nga assign sa governor's office kagkadamo to sa mga governor staff ang gin-quarantine. So bilang precautionary measures, dapat gid nga magpa-isolate si Governor Lacson. Kisubong liwat na naman nga nagpa-isolate, self-isolate sa makaksyon ang pagpahuway sa isa ka pribadong nga lugar tagod na butang sa delikadong sitwasyon. Isa sang nakasugilanon sang gobernador nga isa man sa ginakabig opisyal sang Department of the Interior and Local Government o kung na DILG makaksyon halin ni sa Iloilo. Isa ini sa mga nagtambong sa ginhiwat nga aktibidad sa Bacolod nagligad na mga Biyernes. Ining opisyal ni makaksyon ti nakasugilanon ni Governor Lacson ay puro may arasang physical kag social distancing. Kala kompleto man to ginatuman man to health protocol. Ang problema maka-aksyon kananti gin swab test. Ining opisyal sa nga DILG ang resulta positive siya sa COVID-19. Ining aktibidad ni Provincial Anti-Drug Abuse Summit sa Negros Residences dara na sa may surad sa Bacolod. Unhad lang ning building ni makaksyon sa building man sa ang Kapitolyo Provincial. Hindi man makalikaw si Governor Lacson sa mga aktibidad. Alang-alang man ang maggalayo ay na gisla. Siyempre istoryahanay nga makahibati ay isla Di si Governor Lacson makaksyon. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Isa ni siya sang mga naghatag sang Certificate of Appreciation sa sining opisyal sa nga DILG nga taga Iloilo. Siyempre medyo nagsugilanon kag naglapitay pero hindi kayo masiling close contact yun ang lapit-lapit gidla. Kamantit taran-taran nga mga activities subong sang aton nga mga local government units o kon LGUs. Number 1 gid nga na-implementar gid patumanda ang physical ka social distancing. Yang summit maka-aksyon nagligad nga Biyernes. Mamanang gid report naton, damo ni sa mga nagtalalambo maka-aksyon may taga PIDEA, may taga DOH, may yara sang militar, may yara kapulisan, pati gani pila ka mga alkalde sa Negros Occidental nagatambong man. Ang nagpositibo nga taga DILG halin sa Iloilo. Galing damo man sa mga nakaistorya sa iya nga taga DILG mandiri sa Negros Occidental. Ganing resulta maka-aksyon may 18 gid ka mga DILG employees subong yara sa ginatawag nga preventive isolation. Yambal ni Atty. Diaz abakantismong ang Mambucal Mountain Resort amo nang survey quarantine facility para sa mga government workers
government officials nga ginapaidalom sa pag-quarantine o kon isolation mga kaaksyon. Kawagid choice, precautionary measures ini bisan pa nga mapiktuhan ang ilasaring trabaho, pero mas maayo nga himuon na ni sa mas temprano. Kung di ma-detect sang temprano, pawas kung magdamo ba lang linat nanay. Ang direktor ganing bag-o nga direktor OIC Provincial Director sa nga DILG Makaksyon laban-laban nga nagpakwa naman sang swab test sa mga adlaw. Ay buwas ka adlaw si Governor Bolacson mapa-swab test man kalakip ining 18 ka mga DILG employees sang Negros Occidental. Pamatuod lamang ini Makaksyon man kon maya kon ara ka sa DILG makabig ka man nga apur. Di ba? Authorized person outside residence. Gawain niya kapili ang COVID-19, mapasino ka man, paapor ka man, nanog ka mga sahi sa tinuga mag-aksyon, wain niya kapili. Ipamatuod lamang ning ang COVID-19 arig yapon sa tondi sa Negros Occidental. So halong-halong kag halong langgid sa gihapon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagid ang iban nga balita sa bahin sang lokal, John Compol, tiniro patay sa Silay. Panibag-o na naman nga krimen sunod sa Silay, 54 anyos nga bantog sa ngalan nga si John Compol. Krimen mahimo nga may angot na naman si illegal nga droga. Angot ining biktima Makaksyon ginakilala bilang street level individual. SLI. Abot sa lingon nagkaagi naman sa dakop. Bangod sa kaso angot man sa illegal nga droga. Kasi kung benepisyaryo man isang ginatawag nga plea bargaining agreement bla, ang kalabanan baya nga kapatay nga ginaangot sa illegal nga droga nga mga nakaagi preso apang nahilway, benepisyaryo na sa ginatawag nga plea bargaining agreement. Amana damo na sa mga ka-aksyon naton ng gidluyag sa ginatawag nga plea bargaining agreement. Na priso ka na, pasensya ka, pagwa ka, bumaligya, kaliwat na monitor ka, gin-operate kaliwat, ting iban nga nasiling nga natiruha kaya nagbato. Pero mayara sa nagasiling nga, sus, man nga sa lawayon. Nagahuo lang, way manggapati, siya na way manggatuman siya sa naging promisa sa kondisyon ka sa mga agreement, kaya permahan niya, ati sa mahilway presuhan. Yara. Alas 5:12 in Action Radio Philippines Standard Time. Ano naman ang mga balita sa bahin sang by the way sa Bacolod City Hall? Nga balita Makaksyon, Vice Mayor Familiaran ginasuportahan ang pagbawi ni Presidente Duterte nga makagwa sa publiko ang just top 15 anyos. Laban-laban ba ibawi subong sa Duterte administration daw hindi naman nabagos palamang tinaan sa Makaksyon ta. Ginbawi ka man ti may rason man siguro. Pero kung magbawi ka sang statement mo nga daw ay masang rason nga dudahan sang public, ting publiko hindi naman na mabasol. No, kinamatarong sa public man nga magbantay sa mga statement sa mga opisyal natos gobyerno labi na gisira sa nga performance. Ang sabahin sa nga balita nasyonal, balita bakuna kontra COVID-19 pero subong nga balita medyo lain naman sa inyo sa nga palamantinaan pero angot yapon sa bakuna kontra COVID-19. Lain lang galing nga twist. Lain may mayara sang twist nga gamay. Ang balita angot sa bakuna. Ang bakuna sa masamig na tubsok din gani diri sa Abaga. Halos tanan mataguro kalabanan nga mga tao dari sa Pilipinas kaagi sang bakuna di bla sang bata pa kita may yara sang pagbakuna kon pagbunag plus bata sa ospital mo di bla. Ako pila mag ko makaagi bakuna inang flow inang kada tuig na mo kada tuig pabakuna ka flow ay kada perdehon pang dugang panapat mo na parang di ka sudlon sang trangkaso, hindi ka sudlon sang hilanat ba, hindi kapag kulibrahon o kung anong plastada pero way man garantiya kaya kada mo magkakilala
nga nagapatubsog flu vaccine, inlanat man, depende na sitwasyon sa lawas ta. Depende na sa kondisyon sa lawas ta. Pero ang masamay nga pagbakuna maka-aksyon, diin gani ginatubsok, diri sa abaga. Di ba? Ang abaga nyo bilang tawa na may nagyan sa bakuna. Pero subong ang balita maka-aksyon angot sa bakuna, damo sa nagapamangkot ngakon si Presidente Rodrigo Duterte na ang bakunahan din siya luyag mapatubsok. Damo sa mga tao na nagasiling maka-aksyon dapat pakita ni Duterte. Dapat magpakita si Duterte sa public, i-cover kung paano siya magpabakuna mga ka-aksyon para mabalaan gid ang ginapabugal kag pagabaklon nga bakuna. Inang hindi madudahan ti una bes kada mga tao subong kaduna na kun nga why ginapalayag ang presyo sa bakuna. Kada mo man sa nagasiling maka-aksyon nga kung ang mga opisyal nato mismo sang gobyerno ipakita sa public nga sila ang gapabakuna. Basi damo man maghambal nga yes, pabakuna gani mga opisyal ta sa gobyerno pabakuna man tay. Pero ang balita maka-aksyon kay hambal sang presidente, hindi pwede nga pakita sa publiko ang iya sa nga pagpabakuna. Hindi pwede pakita sa mga tao ang iya sa nga pagpabakuna, kundi himuon niya sa isa ka pribado nga lugar. Tingalak moy. Private nga lugar nga ang tao, siya lang kag ang magatubsok no? Ang assistant sa magatubsok. Buta na tatlos lak bilog na. So private. Amo din siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Luyag ni Duterte nga magpatubsok private nga lugar kay hindi gid pwede ipakita sa publiko. Kay luyag ni Presidente Duterte nga magpatubsok sang bakuna kontra COVID-19 hindi sa abaga, hindi man sa botkon, kundi sa puwit. Sa libo. Tikon ikaw mapatubsok na sa libo. Pakita mo sa public. I-live video mo, live stream mo. Nagamoning plastada, maka-aksyon, dugang naman mo. Pagduda sa mga tao mo. Labi na nga subong, damo naan kadua-duha ho. Damo sa nagalungo. Damo ang nahadlok kay wala klaro kung bala safe kung magpabakuna. Kaya padalabot maka-aksyon, saan ka ginawa nga balita? Nasa ibang nga rasyon may mga taong ginbakunahan, naglaen pamatyag, ay ibang gani kuno report ka nagkalamatay pa. Labi na sa mga senior citizen, las mayara pag nagapalapta sa impormasyon ho. Akong tubsukan kuno ka sang bakuna kontra COVID-19. Gano ka lain daw anuman ka-alien. Alas 5:18 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Daw hindi na gid maintindihan ang dalagan sang aton sa nga kalibutan subong partikular diri sa Pilipinas. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa sining bahin ato na hibaloon ano ang sitwasyon sa surat sa Bacolod. Rush hour subong. Ang kalabanan tuman kasako bagod man sang pagpinauli na sa tagsasari ka mga puluyan. Alis trabaho, downtown area sa Bacolod, kamusta hunta? Dalagan sa trapiko. With Action Jan Diaz sa patrol. Action Jan, mayong hapon, please come in. Dari sa may dalan na Lagdon Action Mall sakop sa Barangay 6 o kan Barangay 2 abi sarad sang Bacolod. Diri ato nakita na pila ka madalagko masarakyan mga delivery van, mga delivery truck mga ka-aksyon nga ang direksyon pasulod diri sa may reclamation area. Kabalo ka maka-aksyon basta mo sa ni oras nagahingagaw man ang aton tanan nga mga motorista labi na mga delivery truck o kan delivery van nga makalabay sa mga main high roads mga ka-aksyon o kan highway mismo sa sulad sang Bacolod. Kaya diri sa sulad gina-implementaran truck ban sumugod las
4 ang takna sang hapon, tubtob man alas 7 ang takna sa gabi. Gali magka-aksyon diri sa atong ginakamtangan sa may dala na London sa nasiling na, sining hapon diri ginaton makitaan, madalag ko nga salagyan nga nagalabay. Kag bangod man sini, makabi karon nga hapon nga moderate to heavy, tubtob heavy ang traffic situation. Ngaman mga ka-aksyon, no, labot sa madalag ko masalagyan. Of course, ara man yung madabasahin nga jeepney, plus pag mga tricycle, mga e-bike nga nagabiyahe abi, may mga motorsiklo man nga nagalabay sa diri man mismo nga lugar mga ka-aksyon. Ini ang ginagamit sa kalabanan naton ng mga motorista bilang diversion road agon malikawan ang trapiko o kung mabubugat ng trapiko abi sa dalan Lacson. Kung nakaibalo sa mga lulutsan kalabanan diri nga mga pribado nga salakyan, diri ginagalusot sa may San Juan nga area. Lapos mga ka-aksyon sa may area sa nga BS Aquino Drive, diri sa may Santo New Stop, then dire-diretso na napakadto barangay Banago, di maglabot sa may Palapala mga ka-aksyon, right turn, labay ikaw sa Taytay, palapos ka naman mga ka-aksyon sa may Banga Pepsi, dictong kasakop sa barangay Tang Abata, sulad sa nga Bacolod. Kaya diri sa may Santo New Stop makita naton, siniman nga hapon, makabit diri nga light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Ang patrolling kita, sini nga hapon sa area sa barangay Handumanan, ginusoy naton ang palapos sa may area sang Kabog, dahil ka-aksyon ng circumferential road. Doon mismo pa barangay Handumanan, para po ikaw sa may Bangga Kaboga, medyo mahina ang trapiko. Bangod mga ka-aksyon sa pila ka ginakay o kung other mga guba sa dalan abi, no? May mga buho-buho o kung insanta mo sinagka-concrete na ang dalanon sa mismo mga ka-aksyon sa barangay Handumanan. Pero paglabot mo naman sa circumferential road, padulong diri sa area sang Bangga Metal, at isining hapon nakabig lamang diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Mayo kay nagapunction ako nagagana ang traffic lights mga ka-aksyon. Kaya naganita mo naging mensionar ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibuche mga ka-aksyon. Kaya isa din nila kaya ginatutukan ang mga traffic situation mismo sa bahin sa nga Surad Man sa Bacolod mga ka-aksyon. Pero padrisa kayo sa Sibuche, of course, expect na rin na gidman ang mabulbog at nga trapiko na binadri sa circumferential road. Kaya man madamo na nakaibalong ang agod mas madasig ang ilang pagbiyahe mga ka-aksyon. Mas kinapakamaayos sa mga motorista, ilabi na ang mga pribado nga salakyan ang direksyon abi luwas sa Metro Bacolod nga diri na lang maglabay sa circumferential road mga ka-aksyon. So nga po sa paglaragway diri sa ato ng mga kapolisan ang area sa Bangga Metal. Padulo mga ka-aksyon sa may Bangga Cori, diri mismo sa area sa Barangay Takuling sining hapon, makabigman diri nga light to moderate ang traffic situation. At ang pagpatakainas sang alas 10:30 tubtob alas 4 sang hapon, dito na amat nga nag-build up mga ka-aksyon ang traffic situation kanangin moderate to heavy, tubtob heavy mga ka-aksyon. Di na pwede malabyan sa ato nga mga motorista. Kung ikaw mga ka-aksyon na rin diri sa area ng Sigasco, din diri ka naglabay sa may Burgos o sa may circumferential road. Ang aton maabiso guro sa aton mga ka-aksyon, pwede sila kaliko pawala dito sa may Bangga Metal, sinusuyo nila Alice Road mga ka-aksyon. Then paglabot nila sa kilid sa Bacolod Girls Home, pwede din sila kalusot, no? Amo nang lutsan padulong sa area naman sa Barangay Takuling sulad sang Bacolod. Shortcut, agad ka marikawan ang mabulubog at nga trapiko dito sa area mga ka-aksyon sang Bangga Metal kag Bangga Cori mga ka-aksyon. Kung dire-diretso naman pa norte nga bahin sang syudad ang Burgos Circumferential Road, siliman nga hapon makabig din nga moderate heavy to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Bagod ini sa kadabuo sa masalakyan nga makita naton sa dalanon nga nagrambihong sining hapon mga ka-aksyon. Diri pa lang nga daan from Bacolod City Government Center, diretso mga ka-aksyon diri man mismo sa area sang barangay diri sa homes mga ka-aksyon, padulong sa area naman sang barangay Mandalagan, karon nga po nakabig nga light to moderate ang traffic situation. Sini nga po naton man nga nakitaan o kung nabi kita naka-interview kay Police Colonel Manuel Placido, ang Bacolod City Police Office Director mga ka-aksyon. Sunod sa iya, siya paglambihong karon nga adlaw sa sulad sang Bacolod, iya nakitaan gidman medyo motor traffic gidman sa palibot sang sulad. Pero according diri sa iya, unang taon mga ka-aksyon ang kalawigon sa pagtener sa masalakyan sa mga ruta mga ka-aksyon nga ila ginarinan, nagalabot lamang 10 minutos kumpara mo sa iban nga mga lugar di ba mismo sa pungsod Pilipinas nga lala pag ang sitwasyon sa trapiko. Pagpatag diri ni Placido nga samtang padayon nga nag-uswag ang sulad sa Bacolod, ekspektaron ang pagbugat sa trapiko mga ka-aksyon. Si Police Colonel Manuel Placido. Natipili sa lugar, lumaki ang population, kasunod doon yung pagdami ng sasakyan, kasunod magdala ng traffic. Pero doon to worry, yung traffic nyo, 10 minutes lang, 10 maximum eh. Ako doon sa amin yung 30 minutes na tinapil ko, give another 2 hours for traffic. Yes, so 19 kilometers took me
my tree house. 19 kilometers from my place of residence to my place of work. It is like you have Aksyon na malabatian ang malipot gid mga pagpahayag ni Police Colonel Manuel Placido sa tong interview sinikid lamang hapon sa paglaragwa abino sa traffic situation sa palibot sang syudad. Isa man diri ka prioridad karon sa Bacolod Traffic Authority Office kag ang Bacolod City Police Office Action Mar ang pa-stick to pagid nga pagpatuman sa dog naton nga road clearing mga ka-aksyon labi na ang obstruction sa mga dalanon. Nagkay Placido sa gyapon nila makita madamo nagapark sa kilid sandalan makabig nga obstruction abi kag amo man ni ang nagatuga sa mabulubog nga trapiko mga ka-aksyon. So far amo na ang pinakuling sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon mga ka-aksyon. Pero sa totalang nga matag palamati basta sa ining panyempo na naging manhigop sang mainit nga kape pero kung kape ang aton pagambalan isa lang ang aton gina-endorso sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee mga ka-aksyon isa naman ka produkto nga nag-agi sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, dari kita sa pagkanalisa sa ato sa nga mga live stream, mga monitor sa live stream via Jonathan, mayong hapon ng Sumarlon, Imi, Esmeralda Dolido, CJ Raman, okay, mayong hapon, Maria Luz Grijaldo Bacunat, hello, Anthony Jones, Siblano, Alex Fuentes, listening, watching, good afternoon. Emma Alcuela Kelstrom, Axamar, watching live as usual from Sweden. Jocelyn Limon Espojo, good afternoon. Alvin P. Riras, good afternoon, Axamar. Salamat. Judith Calves Pamposa, Alex Armonteza, Josette Alunan from Hong Kong. Jen S. Oasis, good afternoon. John Anthony Catalbas, watching from Barangay Mansilingan. Elizabeth Balaka Gamala, God bless, more power. Minik Huertas Ramos, good PM. Peltron Lipura, shout out. Dera sa may Porok Sabis, Barangay Velamonte, Family Silos, God bless. Okay. Hamal ni Alex Carabao sa Lagun pero sa City Hall kandi nga maikog sa agtang sa Marlon Tamayawa. Liwat ang abiyanta nga gaparayong sa isa nga birthday, belated happy birthday, Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Patay na ulang sa Marlon ang Familia Silo sa Barangay Dabulao, Sipala City. Melvin Peñafiel, Araman Homa Lumina, Jopet Sorongon, greet ko lang si Dale Barilla. Gapo Singuro sa Golden Fields. Hambal ni Jopet Sorongon, di Jofran Sorongon. Jocelyn Kalamaan. Monitor man. Okay. Tomas Bronyola, Monitor Regent Pearl Alhis. April sa Masbate, good afternoon. Chirek, hambalya Eric Rojo, Shadow. Monitor ko dari sa Quezon City Metro Manila. Tamyo pamilya Asyado. Rojo Magnato, Kanyada, Hililang, Mulasi, Hinovaya Family sa Barangay Pandarong Silos, Morsia. Benji Kuyugan, good afternoon. Benji Silay City. Christopher Del Oeste. Nakikirit lang ko mga taga EGP Tire sa Mandalagan. Always good ka pamati sa Action Radio. Raquel. Okay. Raquel Hugado, good afternoon. Danny Pornes Salumante, good afternoon. Halis sa Dallas. Dallas. Dallas, Texas. Everlito Valente Palma, good PM. Monitor kami Porok Uno Magsungay. Virgo September, good PM, sir. Raymar B. Okay. Raymart Alicaros Cadosale, pa-shout out, sir. Good afternoon. Remer Biranyo Lingostia. Sa Marlon, good afternoon. Araman nga monitor si Bernard Salhay, si Yvonne Bueser sa Watts Party. Okay. Dan sharing, hamal ni Yvonne. Salamat, Gid. Balikan taraman dugay-dugay iman.
pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan patayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan responsable at ang balita padayon na ipalap na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa iyo Aksyon naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Madugay ka na ba nga nagantos ang imo kato-katol sa imo sa nga aksyon mga ka-aksyon liwat nga nag self-isolate ginpay dalom sa self-isolation pasilingon na paway-huway sanay laban-laban ti sa isa ding puluyan o rest house
o kung balay nga mapalayo sanay sa mga tao. Kay isa ini siya sang may exposure, no? Sa isa ka opisyal sa nga DILG Iloilo nga nagtambong sa Provincial Anti-Drug Abuse Summit ginhiwat diri sa Bacolod diri sa mga Negros residences mga kaaksyon. Dito sa Iloilo may mga employees sila tong nag-positive una sa COVID-19. So como kay taga Iloilo ining nagkadto diri isa sa sanging kuhaan man sang swab specimen just dati nagpositive sa mga aksyon, no? Nagpositive siya. Ang babayi ini ginhatagan gani sang Certificate of Appreciation naghatag mga aksyon ti si Governor Bong Lacson nagliga nga Biyernes dara sa Negros First Residences. Tikay DILG official, mga DILG employees diri ulo istorya kadto man sa bahin sa DILG office sa Negros Occidental. Tuman to ganing presensya sa DILG director sa Bacolod mo sa summit nga ginpatigayon sa bahin sa Negros First Residences. So dapat yapon sundon precautionary measure. Nagbalik na ni sa Iloilo ang ining babaying official sa nga DILG kung nga mag-isolate man kabati positive siya. Si Governor Bong Lacson buwas nga daw pa-swab ni sa kag mapa-swab test man ang 18 sugid ka mga DILG personal akon employees diri sa Negros Occidental. Tingin tala na mga kaaksyon ang Mambukal Mountain Resort, dugay na gid man nga way na ginbuksan sa public bagod man sa pandemya para nga mapuslan tiginhimo bilang isa sa mga quarantine facilities sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Tinaban-laban dara anay magapahuway, mga tiner, and hindi also ka mga DILG Negros Occidental employees nga kuhaan sang swab test buwas nga adlaw. Manigid anunsyo kay ni Attorney Refrando Diaz II, ang Provincial Administrator, no, sa last portion niya sa nga press conference kaina, ginpabaloy niya nga naka-isolate subong si Governor Bong Lacson. No? Hindi man naman yan, mabalaan man na resulta magkakasus sa kabay-hambal ni Diaz mag-negative lang ka parang at least makabalik yung sige dabla kay damo sa mga helikoton si Governor Bong Lacson dira sa may Kapitolyo. Kaduha na kabeses nga nagpas-self-isolate ang gobernador kaya naligad nga September 2020 self-isolation man to siya bagod sang pag-positive man sa isa ka utility worker assigned dira sa governor's office kag pag-quarantine sa pilas na ka mga governor's office staff. Yari si Attorney Diaz ang provincial administrator at Angon City. By the way, si Gob nag-self-isolate. Tomorrow, matest na siya because 5 days na. The result hopefully will yield negative and then he can go back to work. Kaya siya ang nagduhol sa certificate dito sa bahay. Matest si Gob tomorrow with the 18 years. They will also be tested tomorrow. Kaya may positive sa aton isa ka officer sa DILG during the drug summit. I think she must be high ranking because she's here. Basta one of those who came over for the summit. She arrived shortly before lunch and went home in the afternoon. I already have a letter from the DILG. About 18 of them will be tested tomorrow. Some of them will be also accepted in Bambukal for preventive isolation before the results come out. Those who have no facility in their homes because they're crowded, we already agreed to accept them in Bambukal. Why kami to usually nag-stay, in-out lang kami dito. And I didn't even have direct contact with the lady. Hopefully, hindi lang kaya makalalaton nga UK variant. So again, we really have to be careful. It's just there. We can hurt people by not being responsible. A poor man ta or hindi, we have to follow protocols. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So na-mention ni Atty. Diaz ang APOR, o siringon Authorized Persons
outside residence. So ng official sa nga DILG Iloilo nga nag-positive sa COVID-19, apor na sa mag-action, ting apor exempted ina sa inspection sa puerto, sa pier. Kaya mo nang ambal ko kay Nabla, why ni ulo exempted ang COVID-19? So dapat taran-taran gid dapat maghalong. Apor ka man, exempted ka man sa inspection, kag damo ka man sa ginatambungan nga aktibidad, kayangot sa pang-gobyerno, dapat doble triple gid nga paghalong. Kayo, kabay pa, nga hindi na madugangan ang COVID positive, kaya dali sa Negros Occidental maka-action, matamat na nga nubo ang kaso, ang Kabankalan City, gani ti COVID-19 free city na subong. Dapat kung tani, naga-enjoy, nagkita sang jutay na lang ang kaso. Galing kay di pagid, pagod man sang bag-o, nga variant sang COVID-19. Along lang gida, di lagi tanto maghala kalumbayag bla. Ikita mo ang damlag lang order kung tani, plano kung tani nga pagtugot na sa mga kabataan edad 10 ka tuig kag pasaka, mga kategulangan nga pwede nang makalagaw. Ti binawi naman ni Presidente Duterte bangon si panibag-on na naman nga problema yaga na mga tubang subong sang gobyerno. 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamigid na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with ay balik kita pagkatapos kinlamang sari. Okay, Drea, sa nagpapasa. Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Oh, Miguta Benji Bantong, monitor man si Totoyo Gianna Diong sang Capital Branch. Oh, monitor man sa ato sa dingga Watts Party. Thank you.
Mag-vitamin D3 kamo importante na ni Action John Diaz. Action John, sa balik nga report, please kamin. Nagapabilin sa Preso Custodial Facility sa Police Station number 5 ang isa action mark lalaki matapos sinimadakpan sa bypass operation sa Police Station number 5 sa area sa the area action mark sa Barangay Mansiringan, Syudad sang Bacolod. Ang subject sa bypass operation is a street level individual kaganiyang kilala kay Ron Calderon, 31 ang edad, residente sa Granville Phase 1, Block 8, Lot 6, Barangay Mansiringan, Syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Melchor Tolentino, ang officer in charge ng Police Station number 5. Madugay na nila nga gina-monitor ining aktibidad o pagbaligya sa droga sining ni Calderon action mark ag ipapanaugan na gid Manila sa intelligence report o kun ay ara kag antes pa Manila ini agin test bali kag gidayon ni gipatigayon ang bypass operation kagabi na recover diri sa posisyon kag control sining
panlimatanan ka mga sasay sa nga ginasuspetsuan Cebu. Kagini ang ginabanta nagabugat sa masobat line at 3.5 gramos aksyon mark kag may estimated market value nga 24,000 pesos. Karon ining si Calderon ang pesos sa custodial facility sa nga police station number 5 kay natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagdumili sa pagupot kag sang illegal nga droga. Bago gid lamang nagpakigangot sa ton si Murcia Mayor Jerry Rojas kaya diging klaro akson mar nga bisan gindeklarad na nga drug cleared ang 23 ka mga barangay tanan nga mga barangay sa Banos ng Murcia may isa sa gyapon nga pabilin nga aktibo nga kaso. Ang ginpatag diri nga may isa ka active case kag nga nag-drug cleared ang 23 ka mga barangay. Kaya bangod ang isa ka positive active case action mar, isa ka authorized person outside residence o kun apor kag isa ka personnel sang Bureau of Fire Protection dira sa Murcia. Ako din diri kay Rojas. Action dyan? Action mar? COVID-free ang ginamin mo? Yes, COVID free. Okay, drug cleared mention mo eh. Covered free action mar. Sige. 23 ka mga barangay sa Banos ng Murcia. Kay ang patient number 194, hindi ni siya residente sa Murcia, Action Mar. Pero ara lang siya nagapabilin sa custodial sa may quarantine facility sa Banwas ng Murcia kay dra sa personnel no sa area mismo sa Murcia, Action Mar. Pero ini siya alin sa probinsya sang Iloilo. So mo na ginaklear niya kay damo nagapalabot siya sang pamangkutanon kung nga gindeklarar nga COVID free ang 23 ka mga barangay pero may isa ka active case. All in all, ang Murcia may ara sang 194 ka ma-confirmed COVID-19 positive cases. Ang naka-recover diri 191 kag duha ang mga nagtariwan bangod sa balatian Action Marlon. Pero diri ni Rojas ilang ayo sa publiko nga hindi magkapakampante nga bisan makabig COVID-free na ang 23 ka mga barangay sa gihapon ng COVID-19 ara tubtob nga may vaccine o kung may bakuna action mark in terms of vaccine naman sa subong wala pagid sila sa final nga desisyon or plano kay ongoing pang ilang paglantaw o kung pag-check up kung pilagid ka mga doses o kung pilagid ang bakuna kinanglanon sa Banwas ng Murcia Action Mark. Gari si Mayor Jerry Rojas sa ating interview. Kay police officer, di ba? O kay Conche, nag-officer na siya lang sa fire department ako. So meaning, active case siya pero hindi siya resident sa barangay o sa Murcia mismo? Hindi siya. Oo. So meaning na yun, hindi pa naman ma-declare na sa COVID-free o hindi pa? Hindi pa kahit harap sa akong jurisdiction. Okay. So harap sa facility niyo? Oo, sa akong jurisdiction. Okay. Pero kung ang taon niya, ang almost all barangays are free na yan. Clear na. Okay. Action mo ng confirmation diri ni Murcia Mayor Jerry Rojas may angot sini. Sa ato talang nga maka-action sa mga panahon ng COVID-19 Production John Diaz o nasa buto na sa Action sa Bacolod Action Radio. Yari na ang pinaka-epektibo kag line last 7 of the alas 9 with Action Brian Morden. May last batch kita sa ato sa monitor sa live stream ho. Obos-oboson tadalang kay parang at least mangin tayo yun kag mangin kompleto ang hapon sa ato sa Action sa live stream. Si Jerry Azero Jr. Tomorrow, good PM. Si Gangi SJ, tanan watching live from Switzerland. Watching live, yes, keep safe everyone. Everyone, Amalia. Si Rumi Agsam, good afternoon po. Lagi nila ako late. Better late than never. Manamal nila. Why ka so, Rumi Agsama? Basta importante na ka-monitor. Marilyn Abarte,
Watching from Nato, Soligin, La Castellana. Keep safe always. Zoraida Lucero. Good afternoon to anybody here. Station, I'm watching news date. Number 1, God bless you all. Salamat. I'm here. Hambal ni Marilyn Barte. Okay, aripas dalom ho. Oops, sige. Monica de Sena Carillo. Good PM Action Radio. Si Miloy ni Fortune Town, Pag-asa. Okay. Joval Trinidad, good afternoon, sir. Action. Okay. Greetings. Okay, there is Pababe. Good afternoon, Monitor Live, Kamang Kalasiri. God bless you always. And to the number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. To all the viewers, listeners who are monitoring right now. Salamat. Sir Marlon, monitor lang sa programa mo from Barangay Lupisayna, Banwasang Murcia. Thank you. Alas 5:58. Nagasunod na aksyon, balita evening edition with action. Dale Salazar, kag-aksyon ang defensor. Karon sa aksyon at patrol, hibati ay darabang kita. Alas 9:30, tubto alas 11 sang gabi. Ako naman, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,